komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 51 minutos nakaligas at tak na alas sa 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat mayong hapon na naman. Isa ka medyo mabulobagyohon nga hapon sa inyo taran. Yari kita sa Sabado. Ika-3 ini nga Sabado sa bulan sa nga Disyembre 2020. Kamusta naman ang indo sa nga pagpreparar sa sadeng nga panabuton nga panahon sang Pasko? Adlaw sang Pasko may ara sang anom kaadlaw na lang. December 25 na, 6 days before Christmas Day. Samtang naghilapit ang panahon sang Pasko. Kabay pang mag-amat-amat man biya ang halit sang sining trahedya o kung krisis na sang COVID-19. Inyo pala tuntunan. Action Reports After Edition, Lunes Tubtob Sabado. Alas 5 Tubtob alas 6 ang gabi. Dalagko kagatuman ka talalopang doon ang mga balita nga ato sa nga isabwag kag iwagwag sa nga palatuntunan sa patagsa nga panggobyerno pati sa politika. Inyo ka aksyon na Marlon Hirvaya, hindi ta na pagpadugayon pa, hindi na kita magpatupling-tupling pa. Ato na pagabalbalon kag hanuton ang mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, pagbaligya sa mga vendors sa sidewalk kag mga daranon sa downtown area lubos nga ginadumilian sang syudad. Suno ka Executive Assistant Erne Pineda. Ginadumilian. Prohibit. Nawagan nyo kung lagawan nyo ba yung downtown, be? Una sa balita, una sa aksyon. Sige be, lagaw ko ba sa downtown, be? Para makita nyo kung wagid man isang kabaligya da. Kag ginadumili ang gidman ang naga baligya. Dawas talantas ni sa hambalaw. Damo gyapon kabaligya da. Ano ba kinibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Balita nga nakasentro sa panggobyerno sa Kapitolyo. Ano ayhan ang matabo sa ulihi? May madutlan bala sa reklamo o kon kaso? May masuspender o kon may magbiya? Ang Kapitolyo Provincial nga ginlikupan sa nga isyo kag kontrobersiya. Mayara paaman pa nga panamagkutanon. Kung nga adamo sa nga pila ka mga empleyado nga may arapagan isang matagas nga posisyon. Una ginpadalaan sang ginatawag nga show cause orders. Bosaringon ginamanduan sila nga dapat magsabat sa mga ginaakusar sa ila. May ara nga nasuspender. Ginservisyohan ang suspension order. May ara tag 3 bulan pagkatapos 3 ka bulan. Gin-reinstate, gin-balik. Pero ang kaso mga kaaksyon nagapadayon kag ang pinakamasuo diri
Bangod may ara gadyasang na-terminate o kon napahalin. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pila ka mga na-terminate maka-aksyon ang duha diri mananabang. Kaya magsiling kita mananabang lawyers. Isa abogada, isa abogado. Ang isa ginatuwag bookbinder. Tanara ka destino ini sa Provincial Legal Office. Pang-legal nga departamento. Nano balang balita may angot sa niya maka-aksyon. Isa sa mga na-terminate nga si Attorney Four. Nakaserbi man bilang prosecuting attorney. Ernie E. Magaspag. Nagdugay sa PLO kon Provincial Legal Office sa sulod sang 19 katuig. Sa mga duwa ka dekada gid sa nga nagaserbisyo dira sa Kapitolyo maka-aksyon. Isa sang mga na-terminate una gin papanaogan siya sang suspension. Ang upod yan ipermite maning bookbinder nga ginamuno naton. Anong balita may angot siri? Nagpasaka siya sang reklamo o kon kaso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang reklamo ginpasaka una sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte. Botselingon Office of the President. Nagpasaka man sang reklamo sa bayan sang Civil Service Commission o CSC. Ikatatlo na pasaka man sang reklamo sa Office of the Ombudsman. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi basta-basta, hindi lahog-lahog ini nga mga kaso maka-aksyon. Bangod halos kulo kompleto kung sa mga pagkaon pa timplada, kompletos recados. Sinong gipasakaan how? Gobernador, Provincial Legal Officer, kag Provincial Administrator. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba lang mga ginbasihan dari tutok-tutok? Dari lamang sa inyo sa nga panatunturan. Lango nagpagsaysay sang saring tagreklamo nga si Atty. Magaspag. Intuto nga ipabati sa saring nga panatunturan. Ang panaysayon nga maipod nga binandol-bandol nga mga supporting documents. Una sa balita, una sa aksyon. 4:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba ganibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Yonega, United Negros Alliance, Yonega, may bag-una. Una sa balita, una sa aksyon. Anong bag-o, miyembro? Hindi. May bag-o silang chairman. Yonega nga isa gihapon sa ginakilala bilang pag-on nga local political party diri sa Negros Occidental. Amo ning medyo ginakilala bilang ruling local political party diri sa Negros Occidental. Kamanting ginatuwag nga Love Negros. Local political group ina siya. Daw ay pasama parestro bilang party, bilang local political party. Tinang Yonega maka-aksyon, nakarehistro na niya sa bayansang Commission on Election o kon COMELEC bilang local political party. Sa una kung dami ang Yonega, una ni sa UNA. Uniform Nancy Alpha. Una kung dami ni. O galing kay man ay una pagidya nga hindi man ka ni una mo. Ikaduwa lang sila. Atong pagpapili bilang ni former Vice President J.J. Marbinay. Una man tong partido niya. Tiway mahimo ang una dari sa Negros Occidental kamanti lokal lang. Ang kay Binaya Nacional, nagpaiway na lang ang una naghimo na lang Yonega. Una sa balita, una sa aksyon. Igo murahan galing una to ni Binay ito. Why magto ka first base ko sa mga hampang pa baseball. Why ba nagdaog Binay mo? Nagpapili presidente, why man nagdaog? Pinagamat-abat naman to dula ang una. Pero ining Yonega nga sad to una, at yan nagpabili na lang sa Yonega. Ang balita maka-aksyon sa siring Yonega, kasunod sa pagtaliwan sang ginakilala bilang leader. Ama isang siring partido nga si the late former Governor Alfredo Marañon Jr.
Ang partido nagdesisyon nga ang apelyado nga Maranyon sa gihapon itatak ipagkit sa Yunag. Ang bata nga Maranyon nga si Sagay City Mayor Alfredo Maranyon III o kung bas bantog sa tawag nga si Mayor 30. Ginpili kaginbulos bilang chairman. Pagpanumpa maka-aksyon ginpatigayaw na kagabi. Upod ang pila sa ka mga kapartido. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagapamili sa gihapon bilang presidente. At siguro laban-laban si Cadiz City Mayor Bading Escalante. Nagpamili sa gihapon bilang Secretary General sang sining partido. Ano ba lang bot silingon siri? Damo sang nagsiling nga wala man sang dapat palibugan dre. Tangod sa ginpatigang ng pagpanumpa. Araman ganing presensya ni Governor Bong Lacson na ginakilala bilang pinakamataas naman nga leader sa nga piyak nga political group ang Lava Negros. Yaraman ang presensya ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang pamangkot rin makaaksyon na kasentro subong kung ano ang rason sa paggabulos ni 3rd Maranyon agad pamunuan ang Yunaga. Hindi ay han nga base may planong partido nga siya among itibong sa medyo mataas-taas nga posisyon o kon luyag lang gida na hindi pagdulaon ang ngalan nga Maranyon sa partido nga Yunega. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, COVID-19 nga balita daw namungol na tano. Abisit aside tanay ang COVID-19 nga balita. Bangod diri kita sa lakat sang panahon. Kung sa mga ambahanon kag kanta pa ni Max Orban, ang lakat sa panahon, way ko ginhuna-huna ama na sang sa idalom sang kahoy nga lawaan nga kanta, di ba? Lakat sang panahon, aksyon jo marik balo na ho. Wala ko ginhuna kahoy nga lawaan na ya. Dari kita sa lakat sang panahon na kaaksyon kaman hindi gid man baskog ang ulan dari sa Bacolod nagliga daw galing kay sige-sige bla. Bisan sige-sige, bisan di baskog ulan sa Bacolod, pero kung sige-sige, isa ka oras, ay, dasig magtuaw balatian sa Bacolod. Baha na yun mo. Ang dalan, di na dalan. Sorya sa pa, ako suba na mo. Importante lakat sa panahon kay kundi tani pag talupang doon mag-aksyon, kasi sumunggod bla. Kag magibot na lang, hinali bumundak, nga may ulan kag dagoob. Na hindi kita makapreparar. Ang pag-asa maka-aksyon nagsiling nga ang northern kag central portion sang Palawan. Amaning lugar ni former President GMA ang Palawan. Amo maning lugar ni Lito Lapid, Palawan, di ba? Una mo biya Palawan subong sa nagkalain-lain nga bayan sa Pilipinas. Lain man nga Palawan ya. Northern kaga central portion sang Palawan para gihapon sa signal number 1. Kaya ng hambal sa pag-asa maka-aksyon ang tropical depression nga si Vicky. Ara na kita sa letter V. Ang gidalantaw nga mga landfall karon sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Pining si Vicky maka-aksyon laban-laban man na. Nga magabiya man siya, magababay man siya sa Philippine Area of Responsibility, buwas sa hapon o kon buwas sa gabi. Si Vicky kabay pa mo na ning ulihi, amo na ning katapusan nga bagyo kabay pa. Way na sang masunod bisan pa nga mayara sang nakalinyada pa sa listahan sa pag-asa kun nga lansang bagyo sa bugos nga 2020 ang paghahambalan. Kabay pa nga si Vicky mo na ning ulihi. Paraway na sang malain nga panahon lang nga magasugata sa aton. Kag para mga tawo, ako, ikaw, kita tanan. Ang liwat man nga makatutok sa pagtapna sa ring COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon.
COVID-19 sa gyapon. No, bago lakbuno nga daw kamungol ng lunggan ta sa COVID-19 pura ra gyapon no COVID-19. Dabod lagid bayan ang balita ango sa COVID-19. Anong balita makakso ng DOH? Ang Department of Health ginakonsiderar nga hindi na pagpasoksokon sang face shield. Ang sino? Ang mga tao nga nagabisiklita nga nagaisahanon. Lakap lang taga bisiklita nga gang kasanay. Mga solo cyclist. Kung kita ta sang tao nga nagaangkas nagatindog na mo. Hindi man pareho sa motor nga riding and tandem, bisiklita ang ginagamit, daw ay man. Sa mga solo cyclist, ginakonsidered sa nga DOH nga hindi na ko napapasuksukon sang face shield. Anong rason? Kay kung naga-exercise ang isa ka tawo, kinahanglan na siya sang ginatawag oxygen o kung hangin. Yes, correct. Nabag-o nyo lang da dumduman ni man. Una sa balita, una sa aksyon. Kay kung nagabisiklita, kagagal ka nimo. Kung nagabisiklita, kag nagaisahanon lang, pwede nga hindi na magsoksok sang face shield. Siyempre base kung mawadaan ka na sang ginhawa blaga, bay ka na nahapo ka na, ma-face shield ka pagid. Dugangan pagid nga nagapiraw-piraw imo sa nga panulukan, gapiraw-piraw imo sa nga mata, kag ang shield sa imo sa nga face, ning lugom lang, ning hindi klaro. Kasi kung na mo pa ng halinan nga pagbalintong sa imo sa bisiklita. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang nga exercise, tani, hindi naman, no? Basta pihoon lang ko, tani, nga hindi magkikit-ikit o kung hindi magtinoparay. Alas 5:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige. Sa ilawan kagalong patantara makaksyon ato sa nga patrol ila sa observation report. Medyo damo-damo kita sang balita makaksyon. Sa sinigid nga mga tinion, balon tanay ka maning rush hour, maning tuman kasako sang ato sa mga dalanon diri sa Bacolod City, partikular sa downtown area. Nga ginasiling, nga ginadalian ko nung pagbaligya dara sang mga vendors. Galing kay Conquist Analo, oy magkita sa mga vendors, no? Mamaling ko tani ning bulan nga magkakulugan ng siyas lang mo. Okay lang ko tani na kung tagjutay lang, hindi lang magtinumpok. Lagi kung magtinumpok, daw kalain na ibang tuon lang taon ang downtown area sang syudad. Alas 5:07, aring patrol, imulsuhan ta mag-aksyon, dala ng dalagan sa trapiko sa syudad with Action Jan Diaz. Action Jan, may hapon please come in. O, dalagyan Action Hand, daway sa i-click ta na ba, way sa kasulod, arasa. Action Jan, please come in. May nga production may hapon sa tutanan nga mga ka-aksyon ang patrol. Live kita mismo nag-report diri man sa may Libertad Public Market. Makita nato nagailera na balaligya ako mga baligya ng mga prutas, ari na aksyon nakatastar. So halos punuan sa mga prutas ang tagsa ka mga stores diri mismo sa may Libertad Public Market. Aksyon karon nga po. Madamo naman ang nagabinakal mas temprano pabisan pa pila pa kaadlaw ang nabilin antes pa man ang adlaw sang Pasko. Diri sa palibot sang Libertad Public Market karon nga po particularmente sa area sa Dalan Hernais mga ka-aksyon makabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan. Mga dipasay nga jeepney kalabanan of course diri aton makitaan karon nga pon nga nagalabay may naga-park man diri sa tabok abi sang bangko amo diri ang terminal sang jeep sang Handumanan Libertad kag may ari man diri mismo sa sulod sang merkado o malapit diri sa merkado mismo mga ka-aksyon ang isa pagid ka terminal o kontradahan abi sa mga dipasay nga jeepney nga may ruta mga ka-aksyon Libertad Handumanan karon man nga hapon diri sa area sa Hernais na siling ko na light to moderate lamang ang
trapiko karon nga po mga pribado nga salakyan isa diri ka palaligban kag problema nga mahimo man nagatuga mga kaakson sa nga mabugat nga trapiko. Amo di ba mga salakyan nga diri nagapark ko nagahulo hazard abi sa kilid sang dalan kuno abi may ginabakal sa pila ka may establishmento komersyal pero pila ka minutos paway pa Japon maghalin tubtob lang sa hazard ang resulta sini diri mabugat nga trapiko. Bagod nga imbes nga apat rinya ang malabyan sa mga salakyan diri sa area mga kaakson sang dalan Ernais ay nanginduha kung kaysa ganit isa na lang mong mayo na lang ni kay bawal kabay ang counterflow. One lane lang exact na ginamang sa mga pasay nga jeep nga alin sa may Libertad nga ginapanugutan nga magka biyahe nga ila direksyon padulong abi sa may east nga portion sa Libertad Public Market mga kaakson. Pero dira sa daan Hernais kung lang taon naton supposedly dapat going nga gitanan ina pa baybay bot silingon pa west direction na gid lamang. Gani kay ang resulta kung kay sabi mga salakyan nga nagapark sa magtimbang nga bahin ibis nga ligwatan ning dala nagatuga pagid sa mabugat nga dalagan sa trapiko mga kaakson. Ang patulag tutok kita sini nga pon sa dalan Araneta kaya ito na-obserbaran nga porting traffic sa may Lizares Araneta, Magsaysay Araneta, Rosario Araneta, going diri event sa may San Sebastian Araneta. Isa diri ka rason nga ginalantaw naton mahimo pagod nga perti kanamo sa mga dipasay nga jeepney nga nagulumbayag sa ningapon kay kanamo man sa aton nga makakson nga nagapakadulong sa pila ka may establishmento komersyal. Ang iban dala mas temprano pa, especially kung may budget na, maskin pa kamaayon nila nga magbakal na lamang sa mga kinanglanon para sila Noche Buena kung Medianoche mga kakson. Kalabanan mas temprano nga nagabakal ang pinaka-advantage ni diri at least hindi man sila maginutok galing kay tikundamo nagabi na makal mas temprano pa dugangan pag nga weekend galaan karon no magdamo ang nagakadto sa pila ka mga mall mga establishmento komersyal at kadamo man sa mga pasahero. Rason kung nga madamo-damo man mga kaakson nga nagabiyahe nga madipasay nga jeepney karon man nga hapon. During sa area naman o galing sa dala na Magsaysay Araneta approaching dito sa may Golden Field mga kaakson at least subong hapon indikit tanto amo nakabugat ng traffic. Nakabulig-bulig gid man ang pagbukas liwat sang Taytay diri sa may Magsungay Bridge Barangay Singkang Airport sa sang Bacolod para maganagan ang trapiko diri sa bahin mga kaakson sang dalan Araneta. At least sa ringapon from Magsaysay Lacson, approach sa Indicto Lacson, extension sa ringapon, nakabigid naman diri, nga light to moderate ang traffic situation. Sa pila man ka mga lugar nga masami ang traffic per ticket, like sa diri sa Circumferential Road, karon nga po ng Bangga Mital, makabigid lamang diri, light to moderate ang trapiko. Even diri makaksos sa may Bangga Kure, may mga portion, may mga tiempo gid lamang nga mabulubugat ng traffic pero at least marasig gid lamang makalukarang sistema kung trapiko ang aton pagkabalanse era mismo sa Bangga Kuri Labina sa mga salakyan nga gikan diri makakson sa may Libertad Public Market dito padulong east portion sang syudad ang ilaman nga padulungan. Even diri sa Burgos Circumferential Road nga pisa karong hapon moderate heavy ang traffic situation pero importante diri tayo yon ang biyahe sa mga salakyan kay mas problemahan pag ginina sa aton nga otoridad kung wala na gid movement. Pero at least sini nga po sige ara dira mga traffic enforcers ka on standby nagagana man ang traffic lights importante tayo yon mong ang biyahe sang mga salakyan mga kaakson. Sa siling ko na ang patrol sini nga po ari kita live mismo nag-report sabay naman sang Libertad Public Market sa atubang mismo mga kaakson sa mabaligya sang mga prutas kag iban pa. Siling naman nga mga tunion, hindi pa mo sila kagutok na ring sitwasyon sa merkado publika, pero makita naton nga kalabanan, ang matamat na ginaman gap pinamakal, sila makinanglanon sa para sa Noche Buena mga kaakson. Pero ibante of course nagapamakal para sila kinanglanon personal para sa karon nga adlaw like sa mga kabaligya diri sang isda. No, ang damo nagapamangkot, allowed na magsulod ang mga salakyan. Actually, hindi allowed magsulod ang mga salakyan, mga pribado kundi pasay diri sa may public market mismo. O galing mga kaakson, may pila ka mga konsiderasyon, kaya na lamang kung may kinanglanon ikaw i-deliver abi, no? Sa isa diri ka store o kung isa diri abi ka baligyaan, pwede ka gid makakson ka sulod. Pero once nga hindi lang man di importante, hindi gid kinanglanon or para lang abi nga magkadto ka diri ka mamakal, may mga instances nga wala ginila ginapanagutan makakson. Ilabi na agod ila malikawan ang pagpinonsok, ang pagginutok sa mga bumalakal sa mga tao diri mismo sa may Libertad Public Market mga kaakson. So far mo ng pinakaluang sitwasyon diri man sa aton nga palibot sa sulad sang Bacolod karon nga hapon kanami sa aton mga panyempo mga kaakson daw wala nagulan sini nga hapon hopefully magtayo yun na nga mangin nayanayang aton nga panahon
Wala lagi man gani kalo mga kaaksyon sa kalangitan, pero sa gyapon dapat kita mangin alerto sa tanan man nga mga tinion. So far mo na ang pinakaulong nga sitwasyon sa palibot ng Surad Siriman nga hapon mga kaaksyon. Sa totoo nga mga kaaksyon mo sa musaling panyampo na magin man higop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghamulan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Freds. Sa Matrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon na John, la 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibo ko lang ang atos ring first batch sa atos ring mga commercials mga ka-aksyon. Standby sa atos ring mga ka-aksyon guys sa atos ring pagpanumbalik. Ipabati tang atos ring interview sa kay Attorney Ernie Magaspag. May kang tanan sa iyagin pasaka nga formal complaint against Governor Bong Lacson sa Office of the President plus ang appeal memorandum naging pasaka naman sa Civil Service Commission. Kay hindi naman malipod sa ato sa mga ka-aksyon nga may pila sa mga empleyado dira sa Kapitolyo nga gin suspender, mayara sang na-terminate mga ka-aksyon, mayara sang ginsaylo sa iban nga departamento. 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balik kita matapos rin. Cellphone. Okay, sa ato sa mga nagabanitor sa live stream, dari katauna sa bahin sang watch party. Amaring party nga hindi gid pwede madumilian sa Department of Health, no? Ang Christmas parties ginadumilian, ang party ginadumilian, pero ang watch party why sang pwede nga makadumili. Sa ato sa watch party, si Action Eric o Armand, si Armand Tuga. Armando gidya, Armand lang. Si Toto Armand Toga, sister ta dira sa Ponso Gracia, si Marden Lo, gabaritor man dira sa Cape Safe, Halong Always. Si Comparita Bernard Tabino, ara naman sa sagay si amigo ta Bernard ho, musta lang ihadota. Ara sa gabaritor sa sagay, Merry Christmas, Cape Safe always. Si amigo ta Bernard Tabino. Ma'am Elisa Kanaya, hello. Kag sa taran-taran nga mga taga Tangob Christian Academy akon TCA. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Sige, Action B-Boy Arquesola Raman. Si Yvonne Boyser, Dan Sharing, always good. Why can absent si Inday Yvonne. Si batchmate naton Erwin Cordova. Merry Christmas da. Kasa imo sa nga family, ato sa nga batchmate si Erwin Cordova. Iban sa nga mensahe si Kapuding Bia Jonathan, good PM Max Marlon, mustang baligya atas ang baligya na Kapuding Tutok Bia, Tutok Jonathan, okay lang. Cheryl ni Bimbim, mayong hapon sa Marlon, Merry Christmas and Happy New Year. Si Melvin Pinyafiel, Dan Sharing, JR Mainit Region, mayong hapon Action Mar. Kenneth Valencia, good afternoon, Idol, Monitor Langko. Zen Cabales, good PM, Action Marlon, Merry Christmas. Si Alex Villarias, hambalya ara gid ato ko to kaina, maniguron sa downtown la. Nandubilian ko ng mga baligya sa vendors da, pero ti ara gid ya. Way paguros ang kamay na bakal nga na implement, no? Inang implement bala stricto, way isang pinilian no? Una jud ang balisteros na bodamo da. Sangga parking na salakyan. Saraktura daw ay matakita na gagmay guro. Alex Fontes, hello, I am listening. Melissa Bustamante, Albia, pwede ka great family Bustamante, Albea, Laula Castro, Pardillo, sa Porok Kawayan, Barangay Kanturay. Si Panay from Melissa Bustamante, Albea of Makati. Jeneline Gonzaga Saruna, good PM Action Mar, maritor lang kami di sa Isabela. Merry Christmas, Tamyaw lang family Saruna sa Barangay Masablay, Isabela. Musta na dang ato si Kwan?
Si Frank, Jocades, Mostarda si Isabela. Di at toon ngalan, pero ngalan niya rin tadi. Si Ako Maldita, Merry Christmas. Teresita Agana, may aspiring to continue living to have life and not to die with hunger. Hoping the understanding of concern individual, I hope the love and the charity to everyone come back in our heart now, not later. Thank you. May letter S pa sa punta. Si Huma Lubina, good afternoon. Amo na siya si Heaven sa una, nag-Huma Lubina. April Mallorca Orsabia, raman si Marjon Rivera, good PM, watching from Villa Angela Subdivision. Merry Christmas to all. Jason de la Ramos, good PM, shout out man kami dik. Gapamati galantaw sa FB sa program. Marjon Rivera, shout out po kay Maria Teresa Morayama sa Pungso, Japan. Raman si Margayer, shout out landa kay JGG. Nagamonitor man subong, good PM, Action Radio to Action Mar. Si Suset Alunan, good afternoon, watching from Hong Kong. Si Cory Bidaha mayong hapon, Action Mar, watching from Kuwait. Si Noel Amor, good afternoon sir, nagamonitor ko Action Radio diri sa Niagara Falls, Canada. GMR Seron, mayong hapon. Miguel Nambong, good afternoon. GMR Seron, approve. Si Chirik, hamalya si Eric Rojo Asyado, mayong hapon. Monitor ko dali sa may Quezon City, Metro Manila, Liog Tamyaw. Familia Asyado Rojo, Magdato, Kaniyada, Hililang, mula si Kuales. Hinubaya, dara sa barangay Pandanon Silos, Morusya. Sa mga parinte dara sa Morusya, Hinubaya family, mustak po na. Kathy Humakal, ano balita sa biyahe sa series, guwa kag sulod sa Bacolod. Sige-sige man biyahe nila, no? Basta minimum health protocol lang dapat tuman. Elizabeth Malaka Gabala, Malaka family, stay safe, God bless. Lord Gina Mante, mayong hapon, great belated happy birthday sa Iloco Julieta Holiesa, Palaka Sur, Polo Pandan. Haling kay Lord Gina Mante, watching Rico sa Kuwait. Merry Christmas po. Sheila Alagos, good PM, Action Radio Bacolod. Si Rose Guevara, yeah! Clap, clap, si Rose Guevara. Iban balikan tanaman, dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Sa provincial capital, mga ka-aksyon, isip-isip naton mayara sang pito ka mga empleyado assigned na maka-aksyon sa pito tatlo ang na-terminate. Bagon man sang pila ka mga reklamo. Ang iban gin silo, ang provincial budget officer nga si Jose Percival Salado Jr. Gin silo ni siya, tibag-ong budget officer subongda. Ang mambukal head nga si Ellen Marie Halandone, ginsaylo man si Maria Mina Pillejo, ang anay OIC sang Negros Occidental Comprehensive Health Program Division, ginsaylo sa bayan sang EEDD, Economic Enterprise Development Department. Sa PLO mag-aksyon, Provincial Legal Office, may ginpapanaugan mada suspension, pero natapos na ang 60-day. Si Attorney Ariel Quaycong-Bla, no, na-reinstate siya, pero ang hearing nagapadayon. Munisla, no, pero ang masubo-subo dire maka-aksyon kamera sang na-terminate gidya. But sa ringunti, ginkakas sila sa serbisyo bilang empleyado dira sa Kapitolyo Provincial. Attorney Roxanne Sumanting, dumduman yung maniguro, kamati na-interview man sa gani ni aksyon na Brian Morden, dari sa aksyon na firing line, kag ang isa pa dari ka serbi man abogado assigned dira sa Provincial Legal Office, Attorney Ernie Magaspag, kag ang bookbinder, no, kasi Warlito Butalon. Anong balita may kantanan siri? Nag-file sang appeal memorandum kining si Attorney Magaspag sa Civil Service Commission mga ka-aksyon. Angot ni sa nga desisyon ni Governor Bong Lacson nga napisahan sa tong September 16. Madamo ini maka-aksyon nga pahina sang dokumento ato sa ginabasa diri. Pero pakaronan tadi ang pagdayday kulo kompleto sa action firing line para nga at least malawig-lawig bilang ato sa nga presentation. Maglawas sa CSE maka-aksyon si Attorney Magaspag, nagpadalaman sang formal complaint address sa Office of the President, no, kay Presidente Rodrigo Duterte, kay pati may jurisdiction during Office of the President mo sa bayan sang Gobernador Bla. Ang formal complaint ginpasaka against sa kay Governor Bong Lacson. Nano ang complaint: abuse of authority, misconduct in office, gross negligence or dereliction of duty, and other administrative case or cases as the herein evidence may warrant. Kung dayon naton maka-aksyon ang ginkamunuan kasi medyo malawig-lawig, no, malawig-lawig ini, pero sa nasalin tara karong sa action firing line day tani pero pamati ta lang ang ato sa nga interview kay Attorney Ernie Magaspag. Kay by the way mayari sang sulat naman gani nga napadalang CSM
sakay attorney Magaspag mga ka-aksyon, may but sa lingon may reply, no? Ang CSC kag debato naman gani ni attorney Magaspag. Ang PACC, no? Ang ginapangita ko diho. Presidential Anti-Corruption Commission, no? This is to acknowledge receipt of your letter dated July 27, 2020. No, gina-evaluate naman sang PACC ining reklamo kag pasaka ni Attorney Magaspag, no? PACC paagi sa kay Executive Director Attorney Fortunato Guerrero. No? Aring nga to sa interview kay Attorney Ernie Magaspag mga-aksyon, pamati naton sa aton nga mga ka-aksyon kay parang may man kon si Magaspag pambalon mga-aksyon kulo kompleto mga dokumento siri nga provide niya may katanan sa formal complaint o kung kaso nga iya sa digin pasaka, no? Hindi lang si Gov, pati kay Attorney Refrando Diaz II, pati sa provincial legal officer mga ka-aksyon. Attorney Ernie Magaspag. Last week nakabaton ako sang denial sa akong motion for reconsideration sa office ni Governor. So nag-file na ako sang akong memorandum on appeal, no, sa Civil Service Commission. Ginpadala na I think daw kagapon o yesterday ato na dito. Dason ang amon appeal for the preventive suspension nagpadala na sa akon sulat ng Civil Service Commission. Gina-require na ko itong i-attach ang payment ko sa akon nga appeal for preventive suspension. At the same time, gina-require ang akon nga gobernador na magsabat o kung magkomentar sa among in-file nga appeal to preventive suspension. Dason may in-file pag ikuya nga kaso, no, batok sa akong gobernador before the office of the President. Ang isa na kaso, ang pag-appoint niya kay Attorney Diaz, kay Brother Ray Nacon, bilang chairman ng Bids and Awards Committee. Kabalo naman kita tanan na si Attorney Diaz, amo ang Chief Disbursing Officer sa province. Kaya ikaduwa ko nga kaso ginfile sa atong gobernador, atong complaint ko ginfile sa iya opisina, nga halin man na sa 888 complaint hotline na sa Office of the President, nga gin-endorse ang DILG sa Office of the Governor. Ang gobernador ka nag-endorse sa kay Attorney Alberto Nillas Jr. nga investigaron nga nga kaso. Ang kaso nga na gali nag-stand ina sa reklamo sa isa ka supplier nga atrasado katama ang bayranay dira sa probinsya. Gin-endorse na ni Attorney Nillas sa akon bilang investigating attorney na sa province kag prosecuting attorney. So kung sulatan ko na si Attorney Diaz nga makomentar na siya sa ginareklamo sa supplier, pero wala na ginsapak. So ginpailan ko na sa kaso before the office of the governor. Ang office of the governor, through Attorney Nillas man, sila man mismo nag-dismiss ang kaso, no? Kasi sila man na ganin nagsugo sa ako niya, ibestigaron na nga kaso. So muna duwa ka kaso ang in-file ko sa atong gobernador sa Office of the President. Bali, inasa nga kaso ya si Parar. Si Parar niya kay ang gin-file ko to ya sa Office of the Governor against kay Attorney Diaz. Ang gin-file ko ya naman sa kay Governor sa Office of the President against niya sa atong gobernador. Grave abuse of authority, dereliction of duty, etc. So lain ni saya is a separate and distinct kaso. Daso na may jurisdiction sa atong gobernador ng Office of the President. Si Attorney Diaz siya tigin-filean tama na kaso sa ombudsman kay ang may jurisdiction sa mga appointive officials ang Office of the Ombudsman. Ang motong ginbaton niya ng appointment ni Gov bilang back chairman kag at the same time siya ang provincial administrator nga siyang disbursing. So, may conflict ka mo, ikaw ang nag-release ang check sa probinsya, at the same time ikaw nag-chairman sa Bids and Awards Committee, kamo nag-approbar kung sino mga supplier sa probinsya natin. May conflict ka, may konflikto. That's why nag-file ko sa kaso. Kag subong, nagsulat na sa ako ng Presidential Anti-Corruption Commission nga nag-take cognizance na sila sa kaso. But silingon nga they will take
state jurisdiction, no? Pag sila guro maimbestigar sa kaso. Nag-file mo nga kaso against Attorney Milias sa Office of the Ombudsman tungkol man na asang halin man sa 888 complaint hotline. Kay siya man na iya nag-assign sa akon sa kaso, na-investigaron ko. Dason, siya man ma-recommend i-dismiss ang kaso nag-file ko against Attorney Milias. Doka, konflikto bala, dereliction of duty. Dapat duty na Attorney Milias na investigaron sa Attorney Milias kaya nga ang atrasadong bayranay sa mga supplier. Kanila niya, sila man ang documented niya, by the way, tanan yung dokumento ara sa akong complaint. I will furnish you copy of the complaint para at least ma-appreciate ko pala nga dokumentado niya ang amon complaint sa ila. Hindi parehas ang complaint na sa amon nga based on anonymous letter, unsigned DTRs, kag CCTV readings, kag inbasa lang sa isa ka administrative area. Ang ako nga kaso nga file kay sa aton gobernador, dokumentado ini tanan-tanan. Well, to tell you frankly, hindi man ta magpili mag-file ng kaso nga daw palupad bala. Dokumentado ini, no? Kay iya mismo ni ang mga attached na documents bala sa amon complaint, ini pag-appoint sa kay Attorney Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee at the same time Chief Disbursing Officer. Halin ni sila tanan yung dokumento. Ang konflikto aragid kag ini based on document. Ang ikaduwa nga kaso gin-file sa gobernador ta, iya man ni mismo endorsement, no? Endorsement halin sa DILG, pakadto sa iya, pakadto sa ating provincial legal officer, pakadto sa akon. Natural kundi investigaron akon. Karon kay nag-file ako kaso against Diaz kay si Attorney Diaz wala action sa gin issue nga memorandum sa iya nga investigaran tani nga o konsabtod nga atrasado ang pagbayad sa aton mga supplier sa probinsya. Tuwa siya nagsabat sa sulod sa 4 ka bulan, wa siya nagsabat ano mahimo ta. So nag-file ako sa Office of the Governor. Tikabudlay magurong ang gobernador ta mismo. Siya nag-endorse ini kag ang provincial legal officer siya nag-endorse ini sa akon. Kaso sila man mismo ma-dismiss ang kaso. Anyway, documented itanan kay ara sa akon nga complaint attached sa complaint. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Palawig-lawig pa nga pagsaysay na Attorney Ernie Magaspag mga ka-action. Di rin ni isa, dua o di tatlo o ka mga kaso ini. Sugpunan ta rin karon sa action firing line. Eh para mahibalo ang takon na ano ginanggin ka mo no answer. Nano ang nangin na resulta kag nano ang palaabuton sa sining kaso ni. Ayhan mayara sa manot langgid. O kon basi mayara pagid. Sa iban nga pasagaan diri sang panumbungon kon kaso. Oh. Di inita na mag-aksyon hulaton naton nano ang mga desisyon diri sang Office of the President plus ining mga desisyon man sa Civil Service Commission kon CSC. Kag may pila pa sa ka mga kilalaman nga personalidad diri sa Negros Occidental ang ginpadalaan man sang copy para at least may hibalo man slabla sa saring kaso ginpasaka ni Attorney Ernie Magaspag nga isa lamang sa tatlo ka mga na-terminate dira sa Kapitolyo Provincial. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, kay aton mga minutos ginalagas na lang 5:37 na. Alas 5:37 sa ato sa rin nga pagkabanong balik-balikan taban ng ato sa rin nga patrol pagkatapos gid lamang sini. Nakakita. Okay, balikan tang ato sa rin pag-acknowledge sa gamanitor sa live stream para maabos-abos na rin sila taran. Okay, daritas babaw kay Sheila Alagos. Ako, Sheila Alagos, ara si JMR Serun. Ryan Montesa, mayong hapon, Sir Marlon, araman si Rose Guevara, Ana Maria Bilair, okay, Merry Christmas, watching from France. Erwin Gonzalez, Good PM Action Radio, monitor lang ko. Araman si Robert Go, Good PM, may biyahe na boss ang Fast Craft Kagaruro Bacolod, vice versa Elwilo, more power, Merry Christmas, check ko check ko, check talang anay, para nga sure. Gangi SJ, good afternoon Action Marlon, good afternoon sa taran-taran kag sa family ko gangi sa Kafihan, no? Coffee Food House dara sa may La Carlota. Jugs Coffee Food House La Carlota. Watching from
Switzerland. Keep safe. Thank you. Manjo Arnejo, mayong hapon sa Marlon. Ana Andrea Famoso, good afternoon. Salamat man. Sa ato sa nga watch party. Si Amigo Tadines Gabanitor. Si Amigo Tabinji Bantong. Merry Christmas, amigo. Tahom si imo sa nga bisikleta na. Sa imo sa nga bike. Facial na kabarat ni Amigo Bantong. Benji. Bisan nga bike mo na. Puto-tom tahom sa bisikleta ni Amigo Tabinji Bantong. Misis tadi kon sa kang puli di parang magka banding-banding tadi sa Bacolod pagabot nibo. Alas 5:39. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulisya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kahilangan Responsable at pagbalita Pagkain na nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa... Ang cellphone, ang nakatatak sa cellphone yun, makabaton ko mensahe. Man ka po nakabaton ko mensahe, Action Henry, nagdawag ako kuno 450,000 pesos. Iya pa ka brand sang cafe bla nga 3-in-1 bla. Alam nga mo ni, text ngalan mo, mo ni, para mag-claim yung kwan, may mga DTI number pa to. Simple mo lang ang reply ko sa iya. Saling ko sa iya, yuga mo eh. Naog ko 450,000. Kaya mo na ilapta na mo na sila padalaan mag-action. 101% panginto di. Hindi ka mo magpati no? Las 5:46, balikan tarang ato sa ring patrol. Detalye sang natipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please Kevin. Pinapakaadlaw Action Mar na bilin antes ang adlaw sang Pasko, pero according to sa Department of Trade and Industry kun DTI Negros Occidental, madamo na gid man ang amat-amat kinagapi na makalsi laman mismo kinanglanon o kunabi preparasyon para sa Noche Buena kun Medio Noche Action Mar. Sunod ri kay DTI Negros Occidental Head Ma'am Rachel Nofable nga sa karon nagpalabot na sila sa mga memorandum o kung nagpadala na abis sa mga notice na naglain-lain ng mga merkado publika, mga supermarkets, Action Mar nga nagabaligya sa mga basic commodities o kung mga prime commodities para sining palabuton nga holiday season. Kaya according to kay Nofable, niaragin tala na nga sa SRP, suggested retail price sa mga produkto, labi na mga basic commodities Action Mar. Pagpatag rin ni Nofable nga oras gani magpasaka sa presyo ang isa ka balaligyaan o kung nabi sa Besmento Comercial sa gintalana nga presyo sinisan DTI ini isa na makabig nga violation kung paglapas abi sa mando sa mga otoridad. Kaya according to kay Nofable, mayara ni ginatawag Action Mar nga mga penalty o kung nabi nga mahimo nila ipatong sa mga naglain-lain nga mga negosyante once nga maaktuhan o kung madakpan sa monitoring team sa giting of operators sa local government unit kay pila sa mga concerned agencies nga nagapatigayan karon sa monitoring sa palibot man sang probinsya sang Negros Occidental. Pagpwede rin ng Fable, may mga sales sa karon ang mga malls, ang mga establishment, supermarkets, kag iban pa. Dito sa mga sales nga ini, ang ila permit naging co-action Mar, naradra si panumdom ang DTI nga dapat ginasundon ang 7 commandments. So kung nabi mga protocols na kang tanan sa COVID-19. Kaya according to Kinofable, tandaan sa naton nga mga bumalakal nga sa gihapon nga kita sa pandemya o kung pandemic kami kung sariin, dapat naton sundon sa gihapon ang mga health protocols. So good hindi sa uli mabasulan o kung nabi maginulsol bagod sa hindi responsable abing
nga paggawi aksyon mar malatnan sang balatian ang mga bumalakal. Ganing according to Ricky Fabia, good mangin malipayon ang pagsaulog sining Yuletide season o kung nabi holiday season, mas maayo nga wala labot abi nga nagapanglipay, dapat vigilant o kung responsable pagid ang tanan sa ila naman nga ginapanggawi aksyon mar agud nga hindi matapikan sa COVID-19 nga balatian. Yari si Ma'am Rachel Lafable sa DTI Negros Occidental. So ma'am, sa FRP nga ginatag nga ini ma'am, nagtaas din man ang price or wala gid man masyado? So for why man nagtaas ang prices, so hanggang pasante ang price ang supply. So ay kita sang sang monitoring na wise price na mag-expand the product. So pasante ang supply. Okay. Pero ma'am, in terms ma'am sa mga yung supply ng commodities na ito, no? Pero ang grabe because it's lang ang period ng Christmas na ako on demand. So, isang tendency na mag-stop ng presyo. Pero may ang ito niya sila apprehend ka. Actually, mga matiyan sa Rachel na Fabli, dirigin na klaro nga actually yung mga pagkaon o kinahanglanon sa Noche Buena hindi man nga basic commodity mong ginatawag niya natin nga prime commodity kasi of course sa holiday gilamang ini siya. Pero according din sa iya bisan pa mo silang sitwasyon abi may aragid nga SRP nga ginatag ang DTI kay bangod nga exemption supposedly ining aton sa mga ginasebra especially in holiday season. But so ngon kung magpataas presyo ang nagabaligya nga naglapaw abi sa SRP nga makita sa website sa DTI kita ganit diri sa Action Radio Gola kita sang respond kung mayroon na kopya sa mga SRP nga ini amog ni sa dapat sa gyapon subong hindi sila pwede maglapaw once maglapaw na ang presyo nga ginatag abi sa gabaligya pwede na nakareklamo ang bumalakal Action Mar it's either ang ginayo gid diri sa DTI unahon ginila palabot abi sa talatapan o kundi sa establishment komersyal sa tagdumalahan sa mga balaligyaan dito na nila unay palabot kay base pa lang maidiyahan o base ma-reduce ang price kung naamugid man na ang nakabutang sa SRP o ikaduha ang pinakalas ginila diri nga nahimo kon option abi ang pagkadto sa talatapan o kung ang pagpadangat sa DTI Negros Occidental sa ilang mga reklamo Action Mar. Ini may kang tanan abi sa overpricing, may kang tanan sa violation nga nakita nila sa isa ka establishment komersyal agud nga mapataguyunan sa nagakaigo man nga investigasyon sa mga otoridad Action Mar. Ginpayag diri ni no Fable nga hindi pa kinanglan gid no or rather wala nagapanik buying ang mga bumalakal subong. May aragid lamang o galing nga mas temprano nagapamakal kag amo ni may mga budget para at least hindi mag-ginotok Action Mar. Pero diri gin panumdom nga dapat mangin practical gid ang tanan no hindi kinanglan nga mangin magarbo kon bongga ginabing handa dira kay subong nga panahon ilabi na ining may COVID-19 pa kita sa gihapon Action Mar. Sa tutunan ni mga ka-aksyon sa musining panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa gihapon ginakabalakan pabakuron ang resistensya magtumar sa matagadlaw nga tanan sang Zanzon Plus Group. Patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa pagtala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon na dyan sa mga nagaproblema naman sa ila sa nga atay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Okay, Bong Tiso Arroyo, mayong hapon Sir Marlon, monitor lang ko di isang balita. Rosalina Arellano Espadero, arama si Manjo Arnejo, mayong hapon. Si Bong, okay. Ana Andrea Famoso, aran si Bebe Tolentino, good afternoon, watching from Barangay Tangob. Alex Armonteza, Sir Marlon, patamiyaw talang ang maukod tanga abyan nga tagpalamati sa programa mo, Guillermo Gimo Clareto. Madamong gid nga salamat, padayon, Barangay 30. Halin kay Alex Armonteza, Merry Christmas ko, tanan-tanan. Party on, hambal man ni Alex. Melchor Baroka Rombines, good PM Sir Marlon. May arama si Alex nga, bring it on. Jasmine Roldan Ravillo, good evening Sir Marlon. Salamat Jasmine. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalag na
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati. Sa subong paniempo mag-action holiday season, di malikawan, golpe lang kataas ang blood pressure, high blood na gali. Ang akong sa nima sa mga rekomendar panyawan herbal capsule with the mangosteen, hindi mapaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na manisang manunggal. Plus kung medyo luyang inyo sa nga lawas ang sabat sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Pwede mabakal sa RX Drug Store, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyo lugar. Panyawan herbal capsule himo sang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. May ibang nga balita way tabarabutan tuto karon sa Action Farming Line last 7 to alas 9 with Action Brian Murder. Action reports afternoon edition magabalik sa Lunes. Nagasunod na Action Balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Sa sininga Christmas kag New Year, wala Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.